Mga kapuso, temporaryong ginpasiraduhan sa tubungan LGU sa mga turista kag residente ang bato sumpit o kunang busay sa barangay Igtuble. Inibangod sa pagkalumos sa isa ka babae nga residente sa barangay Buyuan, Tigbawan, Iloilo sa busay kahapon. Sunod sa impormasyon, nagpadulong sa lugar ang 5 ka mag-abyan upod ang tour guide. Mapa-picture taking lang kuntani sa busay ang mga mag-abyan kag wala sang plano nga maligo. Nagsaka sa isa ka bato ang biktima apang nakadalinas bangod mabaskog ang daludos ng tubig na lumos ini. Naglabot sa 2 ka oras ang rescue operation tubtob nga nakuha ang lawas sang biktima. Magapagwa lang sang anunsyong LGU kung saan uliwat pagabuksan ang lugar sa mga bisita. Ginapabalugit aton niya pagsumpit sumongis sa temporaryo nga suspender na to ng pagbisita, no? Katriktuhan na mo ni natira.